Sa 30 minutes nga drive halin sa Bacolod City, malapot mo na ang ini nga lugar kag take note, no entrance fee. Ini ang katuan ta sa sining episode. Matugnaw, matawhay, hapos kadtuan kag, makarelax ka, swak para sa nagapasulod nga summer season. Isa ini ka campsite pero mayara sang swimming pool. Pwede maka-order sa pagkaon, pwede mag-overnight kag pwede nga for the day lang nga trip. Ini ang Treehouse Campsite. Mga 30 minutes nga drive halin sa Bacolod City. Pwede ka mag-via Granada, gwa sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung Banose, exit sa Airport Road. Kagliko ka naman right, pasaka sa Dos Hermanas. Rekta ka pasaka, ma-turn left lang, pakadto sa may barangay Katilingban sa Talisay City. Para hindi ka magtalang kay kadamo likuan, i-check sa Google Maps kay ari ini. Pasaka pa lang sa Katilingban, malingaw ka na sa view. Nagatubang sa Mount Marapara. May gamay na gidkapursyon sang dalan nga rough road and the rest, sementado na pasaka sa Katilingban. Makasulod ang salakyan o kon motorsiklo sa Treehouse. Literally, ara ka sa tiilan sa Mount Marapara kung ari ka diri. Isa ini ka rest house ang una sang pamilya Rodan sang peak sang pandemic. Purpose nga ginpatukod yun is Nga diri kami manago sang time sa COVID. Oo. Time to sa COVID lockdown, di ka pwede ka saylo-saylo balay. Oo. Ti diri may kampo ko. Paubra ko pang kampo ko kay ti wala diya pre-COVID na di ang ang Katilingban. Wala iya COVID cases. Wala COVID cases di. Oo. Sang time sa COVID. Tiya mo na nga diri kami nanago kay yari di nga ako di ko kapagarindo tubo sa una. Treehouse pa lang kitinisang una sa tunga sang kampo pero amat-amat nila nga gin-develop. Bangod sa ginakatuan na sila sa mga bisita, ginamat-amat nila buksan sa public. Hasta nga mga treehouse, may kwarto na. May swimming pool nga ang tubig halin sa tuburan. May balay sa kilid sang pool nga may cottage nga good for 15 persons. Kag 5,000 pesos ang rent. May mga TP man nga mga houses nga pwede marentahan. Mayara sila sang good for 8 katag 2,500 pesos. May good for 6 nga tag 1,500 pesos. Kung gusto mo naman niya nga makumpleto ang imo outdoor experience, pwede ka mag-pitch sang tent diri. May malapad nga tent area kung gabi, overlooking sa city lights. Sa likod mo naman, Mount Marapara. Pareho sang sininga campers nga naga-enjoy sang weather diri. On weekend, i-expect mo na nga madamo sang tawo. Tanan abi, luyag magpakalinong diri kag mag-relax. Before mag-Holy Week, ginapaabot nga matapos naman ang ining function hall nga may room sa idalom pati na sa ibabaw. Kung trip mo lang yung mag-relax, makadali for the day, pwede gid. May kape sila, pero warning! Ang mainit nga kape diri, 5 minutes lang, nagabugnaw na bangod sa katugnaw sa palibot. May oras gani nga, nagakapalibutan sang fog ang lugar. May pagkaon man sila nga ginaserve halin sa tinola nga Bisaya nga manok. Yummy. Lumpia Shanghai. So tanghon, sisig kag iban pa nga mga lutong bahay nga mga pwede mo i-enjoy diri. Sunod sa kay Sir Roy, wala man nila ginapaabot nga balik-balikan sila sang tawo. Hindi mo man sila mabasol kay mabugnaw diri katama kag lapit lang ibiyahion. Pero bintaha siguro sir ang weather, no? Ang bugnaw, ang mabugnaw Yes, gid. amo ginaang nami gid. Kay hindi mo na kinanglan sang aircon, di electric fan, wala na. Oo. Dala ka lang jacket, medyas. Wala. Sirado pa bitana. Uy, hindi ka tulog kung buksan bitana. Sir mo, tungod sa katugnaw, kanami. Again, wala sang entrance para sa mga for the day ng mga guests. Babayad ka lang para sa swimming sa ilang swimming pool sa 50 pesos lang. Perfect ang inyong lugar para sining summer.
Nagapasulod na ang summer season, nagahilapit pa ang Holy Week, isa sa mga patok o barahon. Basta Holy Week ag summer season, amo ang camping kag isa sa mga matawag nga campsite diri sa Negros, amo ini ang Treehouse Campsite sa Talisay City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Drumming, i-follow mo yung Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kang ini ang Tripping Drumming.